closed season sa Visayan Sea nagsugod na pagpanguwa sang pilakasay sang isda ginadumilian sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mga manugbaligya sang isda sa merkado apektado. Ini gitutukan ni John Sala. Nagsugod na sang Martes, Nobyembre 15 ang close season o kanang temporaryong pagpauntad sang pagpangisda sa Visayan Sea sang pila ka mga sahi sang isda. Lakip sa mga ginadumilian nga kwaon amo ang tuloy, tamban, tabagak, balansyong, gumaa, bulaw, kagasa-asa. Sakop sang Visayan Sea ang pila ka makabanuhanan sa Northern Iloilo lakip ng Ahuy, Batad, Carles, Concepcion, Estancia kag San Dionisio, Northern Negros Occidental nga nalakipan sang EB Magalona, Cadiz City, Escalante City, Manapla kag Sagay City, kag Roas City naman sa Capiz. Amo ni ang time nga spawning time nila. At the same time, kung nag-spawn sila, may mga gagmay or juveniles na isda nga dapat madlagoon naton. Magadugay ang close season tubtob Pebrero 15. Ang mamadak pa naman nga nagabayular sini ang may atubangon nga penalidad santo sa lagi. Penalty, 6,000 pesos for the violation. And then confiscation sang imo nga isda, sang catch. I-confiscate man ang imo nga permits, fishing permit license. So it's either commercial or municipal permits. Apisar nga malayo ang banwa sang uton sa Northern Iloilo, apektado man kunong mga manugpangisda kag mga manugbaligya sang isda sa merkado. Ilabi na nga ang ginadumilian amo ang masami mabakal sa ila. Plano sang gobyerno nga mangumpra sang isda gikan sa luwas sang pungsod samtang nagapadayon ang closed fishing season. Apang nagapangduwa-duwa dire ang mga manugbaligya sang isda. Siyempre, mamahal ginaguro. Siyempre, alay pag-isibang ang lugar mo. Mas mahal pag ginasaguro. Madako, pwede siguro ang bili yung mga abot na di sa aton. Suno sa presidente sang fish section sang Uton Public Market nga si Manong Renan, magadepende ang epekto sa ila sang pagbakal sang isda gikan sa luwas sang pungsod sa mangin presyo sini kag pagbaton sang mga bumalakal. Kung maklikayan sa amon diri nga mga negosyante o hindi, depende sa klase sang isda. Pero kung makirel, export na, pag-abot diri mamahal man na. Hugot man ang kampanya kag pagbantay sang BFAR kag sang mga LGU sa mga kadagatan nga sakop sang close season, ilabi na nga madata sa gihapon ang illegal fishing. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.